Iya ang istorya kung paano nakabangon ang Sipalay City sa mga inagyan nila nga mga trahedya kag subong isa sa mga top 5 LGUs kag ginakadtuan sang turista sa Western Visayas. Ini ang ginatawag na ruin sa Maricalo Mining sa Barangay San Jose sa Sipalay City. Isa sa mga ginakadtuan sang turista. Matahom nga site para magpa-picture sa mga nabilin nga structure sang mina sadto. Pero sa likod sang sining mga amat-amat nga nagakawasak nga mga structure, may istorya kag mga memories nga hindi malipatan ang mga residente diri. Parehas na lang sa kay Baltazar Tabiano, isa ka teacher kag tour guide. Istorya niya, ang mga ginikanan niya ang nagatrabaho sa minahan sadto. Mahibaluan nila nga may sweldo na kung maghugpa na ang eroplano sa runway sang minahan. Eroplano ang ginakargahan sang kwarta nga gina-withdraw gikan sa bangko sa Bacolod. Himo na sang airport because runway na sa una sang eroplano nga kung magkuha kwarta ang kompanya sa Bacolod na sila ga-withdraw. So eroplano ginailagin na usar. So para sa private nga plane. Oo. So, yes ma'am. Pag puli na gani di kag mag-under ng eroplano ay sweldo na. Amo gina lang ang amon side. Kutob sa mga pamilya nga nagatrabaho sa minahan, dako ang benepisyo. Halos tanan libre, halin sa kuryente, bugas, hospitalization, service pati na eskwelahan. Kay sa una sir, libre kuryente, libre bugas, kami bugasan kami alagay na tawag or libre hospital. Libre service, libre eskwelahan, tanan. 1949, nagsugod ang minahan. Kag sa 2001, nagsirado ini. Nabilin ang halit sa palibot kag mga empleyado nga wala nagkalabayaran. So, nakalimutan, sir. Ginakarga sa stretcher. Kaya sa babaw sila may hospital, o pinadala sa hospital. Kaya mamula ka pa mahaw. Wala nag-sweldo po, wala nag-sweldo ang mga tao. Maglakat na sa eskwelahan, wala kakao. Kakalipungan, average of 10 students ang inadala sa hospital. Gulpi na lang nawadaan sa palangabuyan ang mga tao sa Barangay San Jose. Sa minahan man nakasandig ang ekonomiya sa syudad sadto. Kag pagsirado sini, nagdesisyon ng LGU nga itibong ang ilaturismo ang nagapabili nila nga manggad. Hindi to ako administrasyon, but of course I know the history. Yes, yeah. So pagsira sang Maricalo Mining way back in 2001, naglakat lang yun sila ya. They did not even pay the laborers. And then, so nangita na ang administrasyon sa tunga time kung ano himuon para lang makabulig sa mga, especially yung Barangay San Jose, because yes, that was the barangay that was heavily affected. But of course, nag-trickle down ng effect. Kahit sang wala ng mina, syempre yung ekonomiya mo mas slow down man, di ba? So we decided, or they decided, nga tourism was the way to move forward. Sumugod sadto, nangin prioridad na sang LGU ang pag-atipan sa palibot. Ang pag-atipan sa kung ano pa ang may-ara sila. Mga matahong nga mga baybayon kag isla. Gani, nangin popular ang Sipalay City kung baybay ang paghahambalan. Isa sa mga ginadagsa nga lugar diri sa Negros. May mga turista na gani nga diri nagpuyo kag nagsugod sang ilang mga pamilya. Buga na sila abi sa mga matahom nga mga beach kag marine life. Diri na nasandig ang ilang ekonomiya, turismo pakadto sa ecotourism. Ang responsable nga pag-travel kag pagkadto sa mga matahom nga mga lugar nga wala sa may ginaguba sa palibot. Pero ang subong niya mas strengthen pagin because hindi lang tourism, gin-couple namon with ecotourism. Because that's the only way to go. You have to sustain ang sitwasyon bala or ang present condition sang ginapangabuhian sang tao. That's why when we tell them na why nga akastikto sa amon when it comes to taking care of the environment, person na basura nyo, hindi nyo paghihaboy,
We don't want single-use plastic. You cannot swim or catch anything sa amon mga marine protected areas. It's because kung hindi nyo na tanan pagsuportahan, then we will just go back to 2001. Nag-abot ang COVID-19 pandemic, patay ang turismo sa bilog nga kalibutan. Kay nauntat ang pagbiyahe kag ang paghihus sang tanan. Nauntat man ang pag-inabot sang turista sa Sipalay City. Istorya ni Mayor Lizares, bangod sang istrikto nila nga patakaran sa pagpasulod sa mga bisita sa ila syudad, isa sila sa may pinakagamay nga casualty sa COVID-19. I was actually one of the mayors nga daw, or in fact, just the mayor nga na well known or na tag nga ay kasi tag na sa Sipalay hindi ka kasulod kung ay kasang but it served us very well because we have the lowest also number of casualties in terms of COVID. Bag-o lang natapos bangon gikan sa halit sang COVID-19 pandemic, liwat nga gintestingan ang kapag-on sa mga Sipalaynon. Sila ang LGU nga pinakalala nga naigo sang bagyo nga Odette sang 2021. 17 ang napatay, iban diri wala na ma-recover ang bangkay. Wasak ang ginatus ka mga balay, ang iban wala na sa may mapulian nga balay. Mga 2 ka bulan nga wala sang kuryente kag internet sa syudad. I think in less than 2 months, we had our electricity back, our connectivity back. Kay kakulit gid sa akon. I kept calling ng tanan ng mga providers nga ay ano abi niyo sa amon di anong sa umana lang hindi mo kami pagsapakon. Oy itakod niyo na ang Noseko. So amo to nagdasig. Hindi basta-basta ang inagyan sa mga Sipalaynon, ang iban nagkalatroma sa nanginhalit sang bagyo. Pero nag-psychosocial work gid kami. We had to hire a team from Bacolod, kay may iban nga na-traumatize. May bata nga do ka suicidal. Kaya do nakita iblay a familia na anod, all this drama. So, may lang gani kaya there was a team nga doctor, basta from Lasal, I think, or St. Joseph's nga nagbulig sa amon. Sini nga Disyembre, magasukat ng ika-3 nga tuig humaling sa naghalit ang bagyo nga Odette. Sunod sa alkalde, amat-amat na sila nga nakabangon. Kadamo sa mga grupo, organisasyon kag persona nga nagbulig sa ilaliwat nga pagbangon. Subong, balik na ang mga turista. Sang 2023, 360,845 ang mga turista nga nagkadto sa Sipalay. Ang pinakamataas nga tourist arrival sa syudad. Kag ang Sipalay, ang ika-4 nga LGU sa Western Visayas nga most visited sang turista. Una ang Boracay, nagasunod ang Iloilo, ika-3 ang Bacolod kag ika-4 ang Sipalay City. We're happy nga mo man ang pinakataas na concern na count sa 14 years ng records sa Sipalay sa tourist arrival, which means na-surpass siya ang 2019 na count na before the pandemic and before Typhoon Odette. Nga mo to that time ang pinakanako. So, base sa data, makahambal kita nga nagbalik ang kadamuan sa turista na nagabisita sa Sipalay at the same time na-surpass pagit. So, we're working hard gid nga ma-sustain ina, nga ma-continue ang growth sa tourist arrival and at the same time ma-maximize pagid namon ang tourist arrival na count. Wala diri nagauntat ang istorya sa Sipalay. Padayon sila nga nagapangita sang iban pagid nga pamaagi sa pagdala sang turista sa ila syudad. Inipinaagi naman sa mga produkto sang mga magagbay nga negosyante. Ini sa bulig man sa Department of Trade and Industry. Mas ginpaayo pagid ang kalidad sang ilang mga produkto para mangin competitive. Sa natabo sa Sipalay sa sulod sang masobra 2 ka dekada, nalampuwasan nila ang tanan nga pagpanghangkat kag sa ila pagbangon, mas nangin mapag-un pagid sila. Napanindugan sa syudad nga sila ang jewel of the Sugar Island. Para updated ka sa mga episode sa Tripping Diruming, i-follow ang mga Facebook page sa YouTube channel, Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldong, ini ang Tripping Diruming!